Ito ay menjadi gala function. Why? Why? Terus ini. Sampun lang. Mula rin ang mic talaga. Ano rin? Nanti balik mo lang to. Ano? Mumpaan? Okay na rin. Okay na rin. Mic mo lang ba? Tumitak pamuno. Ano? Pamuno ka. Ano ba ako live mo? Live. Okay, mga kabyanan, no, welcome no diri sa atong channel Pirot Haranista no. Pasensya mo kay ginaano-ano ko pa ya no. Dili kay live ro ulit tos ni invite. Yari gali no ang bahanon may dulot ko sa inyo. Ining isa ka bahanon ng artikulo kabuhi sa space.
yakap sa dughan. Kaya ito no, ang bahanon nga nagatigulo, ang buhi isang pispis na. Doon di gani ako kato, kung nga matyagan ko doon, may mga ano, mga lyrics, no? Sige lang, okay lang. Diyari gali no, ang isang kampanon nga nagatigulo, nga pirmi gid pinapakabay, ning ang bahanon nga nagatigulo, malinong ang kagabiho. Malinong ang kagabiho, mamingaw nga walay sanglihit. Nakita ko ang imong kagayuhan, nasa akong may pag-ambit. Inuganas ang kakahuyan, ginagasak tunog at ulan. Ginahinaw ako palanggan, dili ko ikaw makita. Bisan ako nagkakatulog, pilang matapungawan. Ang masubong nimo nga tinog, ang kahari sa panumduman. Palapit na upalanggan, pag-imo ako hakson. Ang matangis nimo nga halong, sa akong mo ipaagom. Palapit na upalanggan, pag-imo ako hakson. Ang matangis nimo nga halong, sa akong mo ipaagom. Daw matyagan ko lang no, daw matig-aya ako no pag kung kaya na bagulo tabi, nabasa kita sa ulan no. Mamulog gabi ang ulan di gina no. Halin kita sa garden na be, kaya nabasa kita sa talitin, naliko na lang tam. Daw ano blaw ay pagkabanat, kaya ito natutunla. Sige lang. Kaya ito galing ang bano no, para gid sa aton nga mga naga-suporta gid sa kaning aton kalingawan no. Albi na gid sa kanay Ma'am Mary Recabar kag subongon sa kay Ma'am Emilien Pedregusa no, subongon sa kanay Ma'am Gima kag sa kanay Ma'am Held Sanchez no. Labi na gid sa kay Toto Edward Rivera nga yara sa Canada no. Do mayong hapon lang sa imo na. O kung mayong gabi lang, gabi lang tugli mo. At least kini kita magkuan anay. Di ano na to at tutulad ta kay do medyo. Ba ano taga anay sa kwan sa mga shout out no. Gikan sa aton nga mga kauturan no. Kapin pa kuan subong ang ano na to na be oh. Ang internet naga bisyo-bisyo. Request ko kasi nung Edward kang hulaton ko kag handomanan. Happy watching sa kay Eileen Valladolid. Dilo tayo pero mayong hapon lang sa imo kag sa pamilya mo sa tanan nga viewers watching from Dubai. God bless. Nami gid mga pamatian ng Olsong mo tatay hambal ni Edward. Kumusta ka na kan si kay Nanay Kunsyal.
Para siya sa tupad ko. Happy Father's Day. Sunod dito dito. Tayo meron tayong hapon shout out ko sa akon abo nga si Lex Justin request ko kanta mabuglang lasang kay gapamati kami dire sa Davao City halin sa kay Timoteo Sumuga. Okay, Happy karon. watching. Okay, no? Ini galing ang bano, no? Para gid sa kay Dr. Edward, no? Na naga dulot naton sa iya una, no? Ang handumanan, ano tong isa karon naman, no? Swerte ko gitbala ini ay Badlit sinin akong kapalaran Di mo ako naging bayaan sa malapatunday Nakalalauran Sabihin kung nabalabang taon Ang matamis ni mo na pulong Pulong mo nga gintugan sa akong nagapahalipay Sa tagipusoon Kabuhi ko sa karong bisan ang dangaton Nabubog kong bukid nga pagkabatunon Kay ining lawas bisan anong dangaton pagkatasun ko sangit swerte na ko Yari ang singsing ko patunan Ang turawan mientras buhi kita Hinday ikaw sa imong paglarga kag pagpapalipay sa puder sang iba Ilang isa'y nakahanturawan Sang kalipay ngaton kinsaluhan Kalipay nga walay katapusan na pangagpabili nga hantumanan Kabuhi ko sa karong bisanan ang dangaton Kabukot kong bukid nga pagkabatunon Kay ining lawas bisan anong dangaton pagkatasan ko sanggit swerte na ko Yari ang singsing ko patunan Ang turawan mientras buhi kita Hilway ikaw sa imong paglarga kag pagpangalipay sa puder sang iba Ilang isa'y nakahanturawan Sang
Pagbugsad naman sa bulan, kananging saksi sa hangtanan. Mabugat man dala-dalahon, ang palisod ko ng daw dili ko nagigmaantos, ang maglulusing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit, kung ano man ang akong madangatan. Laton ko ang pagkugsad naman sa bulan, kananging saksi sa hangtanan. Laton ko ang pagkugsad naman sa bulan, kananging saksi sa hangtanan. Okay, no? Ito no, ang ambanon naging pagkabaygid sa aton nga pinarangga nga viewer, no? Ang suporta gid sa sining aton ligawan, sa Toto Edward Rivera. To, ara na. Gin ano ko na lang gindala sa akon lang buwak bilog, no? Okay. Karon naman ang ginpangabay nga mabugnang lasang. Thank you. Thank you na bali na ito matawag lang sa kulas Domingo. Okay. Okay na, yari gali no ang ambanon nga ginapangabay gid sa aton nga kauturan, ining ambanon nga nagatigulo mabugnaw ang lasang, no? Sa Cebuano ni siya nga bersyon. Mabugnaw ang lasang ako gipuy-an, ang silaw sa adlaw daw dili hikitan, ang dahon sa kahoy kung sa hangin daw sa nakataho sa imong pagdiyo. Ihangad kong langit kung magpakiluoy, nga maako untang gugma mong intawon, ang akong katapos kung nimong dawaton sa akong inday. Nagpukang ipayo, magkahabog hintay sa imong gipuy-an, daw sama sa langit nga nanganaw kanaw. Dili ko magkabut ang imong kahanagan na unang inday. Buktan ko nagtugan, mabugnaw ang lasang nga ako gipuy-an, kahumot sa hangin kalami sa tubig, kung mahimo day dapiton ko ikaw kalamdaman uday, kanimo mong awit.
mo ito ang bahanon nga nagatulo ang mabugnaw ang lasang no. Yari pagi kay may nagakalat ang bahanon nagatigulo bahala na buwas. Bigat sang baybay sa puno sang luma dito ko gintuan. Ang himpit kong gugma kag imugin baton. Sa walay duha-duha kag sabtunga tion kag sabtunga tion malita kita malasabay bayong naton ginpong kuan kag magsumpalay sang gugmang gintutan malinaw ang kuyo amin sa amihan lubos nga kalipay lubos nga kalipay atong napatyagan umalos ang huyok pangin sa bagat nanukod ang mahulog nagtupasang ulan dalag ko nga balog nangin kasangkapan ang nagkaladkad nagtampalat sa tuhan dumanan katulad sang balas-balas naman tumang pagigugma mo madalihan uron nga kung mabasyahan balik sa baybayon yutay lang nga salyak yutay lang nga salyak mahanong layon mahatibat kung sobra pa sa kilasang pinapagluin pagkamalas kalipay kintanggas luwa ang patubas kung ano ang tanas ang nagbima taas bahala na ang buwas matibat yagun sobra pa sa kilasang pinapagluin pagkamalas kalipay kintanggas luha ang patubas kung ano ang tanas ang labing mataas bahala na ang buwas. Okay no, mo ito no. Ang buwag kantang dulo pagkita sa inyo no. Antes makita na yung padayon, yari anay no. Ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kautura no. Ito sa mga mga shout out nila no. Mahal ko na tatay, pero shout out po ako ngayon dito sa Barangay Commonwealth, Quezon City, proud. No? Ibahay, Aklan po ako. Kamal Ah. si Leo
Leopoldo Jacinto. Happy watching. Happy watching lang, no? Wala po ang sa dalang. Bali, isan lang ka kanta gali, dulot nato sa inyo, no? Opo, Kung lagi rin, nyo naglalain ng timpo di sama na mo lang nag-huraw-huraw ang ulan, no? Alin pa kinang aga nga kanta nga ano na nga ulan-ulan, no? Subong na video nagkanay-kanay na. Yari gali, no? Ang paano, no? Nagatigulo. Rin lang. Ang bahanon gali nga na istorya blas ang dunuan, yari para gid sa inyo tanan.
maras habang ang gindungkaan, habang ang gindungkaan, pantalon sang Batangas. Maayo lang ina kung ikaw ang buhi kaysa imo lugar, ikaw ang magkapauli. Habang kung patay na kag hindi pa makit-an, dakugit nga kalisod, dakugit nga kalisod sang kapamilyahan. Dakugit nga kalisod, dakugit nga kalisod sang kapamilyahan. Okay, no? Diba? Diri lang ana kita kutob, no? Tugtog naman sa masunod nga linggo, no? Diri sa atong channel, kabay lang maayo lang pirmiyang simpo, no? Ay kung mag-ulan gani, kapin ko pinangilat, ati ginakasubo gid namo, no? Na hindi kita magkapan kung kapin pa ko pinangilat, siyempre ang ginagamit natong cellphone. Kamo lang kabalo mo paano basta maglahi ng tempo. Amo lang na magkapakuan sa atong ang channel diri sa Pirot Haranista, no? Okay, ara na magani ulan, no? Okay, diri lang ana kita kutob. Tugtog naman sa masunod nga linggo. Bye-bye. Duwait dambil magkanta ko